Determinado nga ginaduso ni US President Donald Trump ang Gaza ceasefire deal, samtang padayon naman nga ginapabakod sang Israel ang kontrol sa teritoryo sini. Ginahingyo sang US nga magasugod dayon ang mas komplikado nga ikaduha nga bahin sang deal sa pagdisarma sa Hamas, rekonstruksyon kag pag-establishar sang post-war governance upod ang paghimo sang Board of Peace nga pagadumalahan ni Trump kag pila ka international leaders. Apang ginapabudlayan ini sang Israel nga nagasiling nga dapat anay makuha ang nabilin nga mga bangkay kag kinahanglan matuman ang ila kondisyon. Samtang ginakabig naman sang Israel nga dapat padayunon ang demilitarize sa Gaza, apang wala pa sang klaro nga mekanismo kag wala man sang siguro nga pungsod nga magadala sa International Security Force. Sa pihak sang tanan nagapadayon ng Estados Unidos sa pagplastar sang rekonstruksyon kag bag-o nga sistema sang pagdumala sa Gaza. Bisan may indi pag-ugyo ng Israel sa ideya nga ang Palestinian Authority ang magadumala sini sa ulihi.